Mga kapuso, ginamonitor nga bagyo kag LPA sa sulod sang PAR posible nga magapabaskog liwat sang habagat sunod sa Pag-asa. Si Eileen Pedreso nakatutok live sa barangay poblasyon sa Banwa sang Leganes, Iloilo. Lin, kamusta dira? Jert, mga kapuso, apisar nagbalik na ang face-to-face classes sa pila ka mga bulutuan. May mga eskwelahan sa gihapon nga wala sang klase bangod apektado sang baha. Kangay na lang diri sa Banwa sang Leganes. Padayon nga ginapaalerto sa otoridad ang mga pumuluyo apisar na hagan-hagan ng epekto sa habagat. Inibangod sa LPA nga nangin bagyo kang isa pa ka LPA nga yara sa Philippine Area of Responsibility. Posible pabaskugon sini ang habagat nga liwat magadala sa mamunog nga ulan sa isla sang Panay kag Negros. Just in case lang mag-develop siya sa isa ka bagyo, pababaw ni ang iyang dalagan. So, though unlikely man siya nga mag-landfall sa aton diri no, sa aton nga pungsod, pero expect na naton may enhancement sang southwest monsoon. Samtang ginatutukan sang alkalde sang Iloilo City ang pag-issue sang cease and desist order ukon pagpaguba sa ginatukod nga access road sa barangay Tagbak-Haro. Ini matapos ang ila pagsinapol sa Iloilo City Drainage Task Force kahapon upod ang Department of Public Works and Highway 6. Pila pa kapatay aton hulaton? Like I've said, ibalik naton. Ang standards ng DPWH, pila dapat ka meters ang creek. Dahil nagsobra na sila. Samtang masobra 15,000 na ka mga residente sa Iloilo City ang nahatagan sang doxycycline ukon sa bulong kontra leptospirosis. Through our barangay health workers as well as aton nga mga health staff sa aton nga mga district health centers, nagkakato sila house to house, and we help also the fixed site. Samtang suspendito sa gihapon ng in-person classes sa Leganes Central Elementary School, inibangod ginsulod sa baha ang bulutuan. Imbis magklase, nagpangdagnas pa sa mga mahigko nga salog ang mga manunudlo. O pa today may klase nagigman, ti galing kay ti amuning sitwasyon namon, ti hindi pagid kami ka klase kag ti ang kabataan man ang gina-after namon. Kay ti mabaho kag mahigko ang palibot. Pila ka mga gamit sa sulod sa hulot klasihan kasubong sa mga libro ang nagkalabasa. Nagbulig man ang pila ka mga ginikanan sa pagpaninlo. Pinsara kada mag-ulan kag kun magtaas ang tubig amuni ang sitwasyon. Samtang nagsampay sa hunasan sa Libertad Antique ang pila ka mga patay nga kasapatan. Sa mga laragway nga kuha sa Libertad MDRRMO, makita ang mga patay nga mga baboy kag baka. Ginlubong na sa LGU ang kasapatan nga ginapatihan na anod kadungan sang nagluntad nga baha sa pila ka bahin sa probinsya sang weekend. Jert, padayon sa gihapon nga kaka-eksperyensyahan sa pila ka bahin sa Iloilo City kag probinsya sang Iloilo ang pag-ulan. Gani pahanumdom sa mga local DRRMO sa mga residente nga sa tion nga magtaas ang baha, gilayon nga mag-evacuate sa pinakalapit nga evacuation center. Balik sa imo, Jert. Madamo gid nga salamat, Eileen Pedreso, kag halong kamudera.